Radio. Action! Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:44. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Thank you mo sa Ngayong hapon naman, thanks sa mga palangga ng mga tagpalamati, mag-alumon nga kahaponanon para sa inyo tanan. Welcome sa atin for pangalagad sa sinigahapon sa Palatuntina, This is My Life. Sa karon nga adlaw, Biyernes. And thank God it's Friday, Hulyo 23, tuig 2021. Mag-alumon nga dugay-dugay matupa naman ang ulan sa atong palibot. That is issued sa Bacolod, Provincias ng Negros Occidental. Siyempre, bugos man nga isla sa Negros kag Western Visayas. Sa putob sa ato nalabutan sa karon nga hapon ninyo itong pagpangamusta sa inyo. Kag sigurado si Tita Wilma, nagapahunay-hunay na kamodera iya. Pakay nakapanyaga na, nakapanghimos na, so plaster na. Sometimes nag-aupod kay Tita Wilma, there is a This is My Life, sub-subject na alas 3 sa sini iya nga hapon. Mabugnaw ang dupoy-dupoy sang hangin nga atong sinimabatsyagan. So gani relax lang kamodera ang atong mga senior citizen. Kamusta ka mo ba mga iba nga hindi namin pamatsyagan? Oh, mamo ka na bala. Sa vaccines nga medyo matugnaw ang atong sinipalibot. Maminsar kita abi, ba? Maminsar kita kung anong nami higupon nga mainit-init nga sabaw karon. Para nga mainit-initan ang lawas ninyo kung magpulupag-tikman ka mo dira sa atong mga senior citizens. Ada iba naton nga mga kauturan naman ti ato nagadinugok para iya sa pagpabakuna, pero hinay-hinay man i-observe lang gid ang mga dapat naton himuon bangod nagapadayon kita sa pag-atubang sining pandemic ng COVID-19. Dugang pagid naton nga paghalong tungod sa sining ginahalungan sa karon nga mabasog iya kag medyo madasig maglaton ining isa ka variant ng COVID-19 no ining Delta. So kinahanglan ang aton mga reminders sa inyo, among mga reminders sa inyo, hindi gid pagkalipatan. Bisan magwa lang gani kita sa balay kadto dira sa Changi may bakyon or sa merkado may bakyon, ang aton face mask gid hindi pagkalipatan ha. Kinahanglan may face mask kita kundi man kita magkadto face shield, observe social distancing, kag siyempre magluwas sina ano paggiginat kita Wilma ang pagpangalkol or ang dugay-dugay nga pagpanghugas ng kamot dako gid ang mabulig mo ang iban mga anak sa inyo do sa wala lang dala no. Bisan kita nagapangamuyo, bisan kita nagaampo nga buligan kita matapos na initanan, pero dapat kita ang maghaluman sa aton kaugalingon kahit sa mga updates tungkol sa mga balita ara na may mga local transmission na naging confirmed ina sa Department of Health. Kaya dili sa syudad sa Bacolod, padayon man kita, no? Padayon kita, kag probinsya sa Negros Occidental, padayon man kita. Nagpaidalong iya sa general community quarantine with heightened restrictions. Kinahanglan gid himuon ina. So until July 31 ina siya no sa katapusan sang bulan kag sa mga nakuha natong ganing update magluwas pag hindi ba na mga magabiyahe alin sa Malaysia kag Thailand no iban anay sang aton pungsod nga hindi anay makasulod diri hindi anay sila pwede makasulod sa aton sa Pilipinas tungod sining ginapangatubang sa karon nga mabaskog iya nga klase pang mabaskog maisog no kumbaga nga klase sang variant sang COVID-19 and dapat kag magluwas man sina hatag man kita update ni Fabian no karon dugay-dugay pag hatag na ito update niya kay Fabian sila man ka mga update sa Delta na sa itong mga kabataan nga supposedly na tani pwede na makagwa ano
mahibaluon naton kung anong mando pag kung ano mga suggestions mo, hibaluon man naton ina karon. Kag ng pagsiling to nila bilang ng report nga kung i-combine ang Zanica, ang Pfizer kag AstraZeneca, siling maano siya, effective siya against sining Delta variant, no? But anyway, okay na i-share nato nina karon pila man ka mga impormasyon. Kag sa ito naman sulat nga basahon sa sining hapon, relax lang ka modera maara sa iton messenger kay share man ni Tita Wilma sa inyo sa sining hapon. Kag magluwas pa na kini Tita We, no? Sa ito naman mga kauturan, sa nambal ko kinanglan may mga sabaw-sabaw kita may nitin sa sabaw ng higop-higop na dupluman ko lakain na todo ka namin iya aros kaldo, no? Dami gid aros kaldo nga ikaw magluto mo sa maklon mo muna. Okay, may imo ta na di karon pero preparar lang kamo kung may pilit da nami man gani, pero kung wala pilit bisan ang bugas nyo na lang nga nami man siya tapos man lang nalutuon, di ba? Basta bukag lang siya na pwede na nakamaglapunyo, pwede na sa, no? Okay, maluto ta karon inang aros kaldo. Maluto ta karon amo nang hatag ko mga impormasyon sa inyo sa subong nga hapon. And of course, ang aton man tag sa zodiac sign para man sa iton tag sa horoscope, ganyan relax lang ka modera. Okay, alauna 50 Action Radio Philippine Standard Time ang aton anay update sang dalagan sang panahon as of 11 a.m. Diin na siya pampag-asa ni Kaina. Ang sentro ni Typhoon Sabian, yara nakitaan sa 530 kilometros namin na sidlangan sang Itbayat, Batanes. May kabastugon sang hangin nga 150 km per hora malapit man sa sentro. Kag ang pagmadlos niya 185 km per hora. Ang direksyon ni Bagyo Sabian, paminhan siya. Sa kada sigo naman nga 10 km per hora. Kaya kahinay, abis ang iya, sininga paghulag mo, no? Kahinay kaayo. Ito we, magulag na mahinay. Dili naman sa aton, sa Bacolod, probinsya, sa Negros Occidental, dala na dira sa Iloilo, sa Isla San Fernando, Western Visayas. Mangin magalumon, siyempre, halin kaina magalumon, ang atong kalangitan. May mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan nga may eksperyensyahan. May mga pagpanaguuman kaga, pagpangilat sa pilakabahin, tungod naman sa southwest monsoon o kwansang habagat. Di kasarangan, tumabaskog naman nga bakya sang hangin ang atong mabatsyagan. Halin sa nabagat na nakasundan diri sa bugos ng Isla San Nagua. Ang atong baybayin kasarangan tumabaskog naman ang pagdapya sang mga kabaluran. Ang hunas alas 5:38 sa sininga hapon, kag ang taog kaina sang aga alas 9:44 ti asa subong taog pa kag amat-amat na nadugay-dugay mo hunas. Pero since nga maulanon ang aton panahon, for sure ang tubig sa kadagatan natin lubog, no? Okay, Tito We, okay. Mahatag si Tito We, gamay man nga update na tungod sining local transmission ng Delta variant. Pero antes ko na maghatag sa inyo, mamangkot anay si Tito We, uli nakaani na kamo. Sa mga kauturan natin nga upod sa ilatag sa mga radyo sa 684 kHz. Nung dumanya lang, di ba, nakaparegister, ang pamangkot ni Tito We, kung nakaparegister na kamo sa anniversary sa ARB, kinahanglan, kinahanglan kayo mabalik naman ang premium of 500 pesos na cash. So, pag karon istoryahan ka na hakon paano kamo makaparegister, di ninyo ipadala inyong mga entry para makabaton kamo sa inyo validation, kaga makakuha kamo sa chance nga magdaog sang 500 pesos nga cash, okay? Ngayon, relax lang kamo dira. Kaduan naton ang aton sini update natungkol sa sini Delta variant kay subong ang aton ahensya sa ikaayong lawas, ang Department of Health
ginakompormihan na sa DOH ang opinion ni Dr. Ron Chinsolante, ang isa ka-expert na posible may ara na gidman nga local transmission nga mas iya peligroso makatalagam nga Delta variant sa COVID-19 sa Pilipinas. Hindi lang posible mo nga ara na confirm may 12 na ito nga local transmission, di ba? Yes. Ang number gani ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, bisan lakta-lakta ang mga nadiskubrihan nga Delta variant cases, abinin niyo ko na nugilayon man sila nga nagpatuman reaction para sa local transmission. Isan o pa ka mo abing mahulag, muna siya kung ipaglukpan, hindi man. Okay. Sa tihak naman sa mga kabalaka na hindi masarangan sa health system sang atong sinigpungsod, ining panibago nga surge, pareho isang natabo dito sa pungsod Indonesia, din siguro man sa nga ahensya natin sa kayong lawas ng DOH, nga ginahimo Manila ang tanan nga pamaagi para malikawan ina kay ginapreparar man ang tanan nga mga bululngan or hospital sa posibilidad na paglaptas ng variant. At kinahanglan iya nga buligay suno sa DOH, kinahanglan mabuligay ang national kag local government. Ang tanan ng mga LGUs kag ang gobyerno national naton para mapabakog ang healthcare system. Inapaagi man sa pagsiguro, no? Paagi na sa kinasiguro gid na may ara nagakaigo nga mga COVID-19 beds, may ICU, may TTMS bed capacity, may bulong kag oxygen tank kay mga healthcare workers. Kada kinahanglan man sang pagbulig sang publiko sa simple nga pamaagi ang pag-practice kining minimum public health standards kay voluntaryo nga pagpabakuna. Kinahanglan gid. Amo na balang hambal ni Tita We sa atong diri mga palangga nga mga kagpalamati iya. Nga kinahanglan gid naton sa atong kaugalingon ang paghalong sang masani. Always gid ya, na? Si pepinsaran nyo bala nami na itong nabatian naton nga naging pagwa nga unang nga resolution nga i-implement na sang interagency task force nga pahanugutan ang mga bata nga nag-edad 5 years old pasaka nga makagwa sa ilabalay bisan may pandemic. Di ba? Susutumbo mga kabataan kay makagwa na mo, di ba? Di karon anong plano sina? Yambal ni Health Secretary Francisco Duque, ginbawi iya sang IATF ang unang resolution bangod man sa paandam sang Delta variant. Kay mga bata, batian nyo na, mga ginikanan, hindi na lang angay kay ginbawi. Hindi sa pag-erisgo ang safety sang atong mga kabataan. Nag-isa sa iyang IATF kag sila man nga ipaisol anay or i-stop anay ang resolution para masiguro ang kaluwasan sang aton mga kabataan. Kaya na-mention iya sa IATF Resolution 125 nga ginapanugutan ang mga bata nga nagaedad sang 5 ka tuig pasaka na makagwa sa ilabalay sa mga lugar nga yara iya nasakop sa MGCQ kag GCQ. Amo na siya mo ang IATF Resolution 125 tigil suspend na anay on the anay na kay magapatigayon naman sa assessment ang IATF sa masunod nga 2 ka semana antes naman magdesisyon kung wala pa hanugutan hindi nga makagwa ang mga kabataan naton. Okay? Sa pinaka-latest nga records ng DOH, ilan na? May 47 na Delta variant nga record. Okay? Nga nakaangkon sang amotong local transmission nga dose sa mga updates. Diba? Okay. Okay na natin ito. Kagang mention ko ito nga Pfizer bala. Pfizer kag AstraZeneca. Effective ang 2 ka doses. Sa Pfizer o kung AstraZeneca bato sa COVID-19 Delta variant. Suno naman sa pagtuon nga
ginpagwa sa New England Journal of Medicine. Isaging patigayon man iya nga pagtuon na hibaluan na ang duha ka doses ng Pfizer vaccine shot 88% effective batok sa Delta variant kag 93.7% effective batok sa Alpha variant. Ang duha ka doses naman sa AstraZeneca vaccine shot is 67% effective batok sa Delta variant kag 74.5% effective batok sa Alpha variant. Tiging klaro man sa amo nga pagtuon nga ang isa ka dose ng Pfizer vaccine shot 36% lang ang efficacy samtang ang AstraZeneca naman is 30% effective against Delta variant. Na sinakasaad pa gani sa public health sa England nga na-mention to nga araya i-quote ko, only modest differences in vaccine effectiveness were noted with the Delta variant as compared with the Alpha variant after the reset of two vaccines. Na. Kung effective man nakamapamatudan nila, why not, no? Makabulig man siyang dako. So, inaan atong siniman nga lahat nga gamay, bagamay, impacto man dito. Kaya gamay lang ang mga informasyon. Subong, istrikto man ang atong mga borders, di ba? Mga entry points sa atong sinipungtod, kasi ginanay na ba ng mga travelers from Indonesia, Malaysia, Thailand, protection man sa atong tanan. Ha? Action Radio Philippine Standard Time in punto 2:09, ang aton anay dira gali mga kauturan
Tapos na sila man ka mga importante nga mga commercial.
Tita Wilma. Ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong sinibasahon nga mensahe lang sa atong messenger, nakatawag ni Sir sa kay Margo. Ang iya nga, ang iya ka, may lapit-lapit man ba sa iya ganyan. Well, anyway, ang mensahe ni Margo, lipot lang ni siya. Pero, tikinang talupangdan, I'm sorry, talupangdon man naton, kag tagaan sa atong sinaopinyon, kag hoping, nga makabulig man kita, bisan sa gamay ng gid, no? Kung ano dapat niya himuon sa iya sini problema. Kag ang mensahe ni Inday Margo nagasiling, Dear Tita Wilma, ako si Margo. May isa ka bata nga babae. Single mom ako. Bulag ako sa akong bana, kag naga-obra man ako. Sa isa ka department. Hindi ko lang ipagbasahon kundi. Okay, Naga-estar kami isang bata ko sa parents ko, Tita Wilma, kay nanay kag kay tatay. Sila amo ang nagabantay kag nagaatipan sa akong bata. Samtang ako nagaobra. Maduha ka tuig naman nga wala kami komunikasyon sang akon ex-husband. Pero hindi bala dapat kita nga suportahan niya kami nga mag-iloy bisan may iba na siya nga pamilya. Galing bisan paano ta naghambal ko sa kaugalingon ko, nabuhion ko ang bata ko, tubtub sa akong masarangan, kagpadakuon. Pero, okay lang bala, tita, kung magpangayo ako sa iya sang bulig. Tungod, basi magpensar siya, nga ginakwartangan ko siya. Ina ang akong concern, kapag padala sang message ko sa This Is My Life, Tita Wilma, pamatian ko gid ang imo advice sa akon. Madamo nga salamat. Margo. Okay. Margo, mayong hapon. Salamat gid. Pero kami dito sa akon the other day, kaya message ko siya, nga sa amo ni adlaw, basahon ko ang iya message sa akon. Sila niya ta pamatian kumandyapon online kung hindi ko ka pamati kung may ibra ko. Okay? Okay, Margo, anyway, sa ila dira balay sinanay kay tatay niya mayong hapon man. Nay mayong hapon lang. Bo salamat si ara ka mo nga mga ginikanan nga mahinang panon kag nagasuporta pa dayon sa sitwasyon sa inyo anak. Kamo nga ginikanan hindi makaantos para sa ila kabataan. Anyway, katuwa na ito ng issue kay Margo, ha? Ang sa imo Margo, wala mo din na-mention kung nga nagbulagay ka mo. Galing sa ulihin na, ari, diri na nabutang, nga may iba na siya nga pamilya, nga may lain na siya nga pamilya. Since nga nagapamangkot ka nga, pwede ka bala makapangayo, suporta, pwede kamo bala sang anak mo magkapangayo sa iyo suporta. Ang pamangkot lang naton may ikasarang bala siya. Siguro kung may ikasarang siya, pwede ka magkapangayo pabor sa pangabay sa istorya, no? Sa istorya lang bala nga maayo nga ti nabalaan niya kung anong imo trabaho, nabalaan niya ang estado ninyo sa kabuhi, ang pagpangabuhi ninyo pud sa imo amay kag iloy nga medyo mapuraot man, kung pwede nga mabuligan niya kamo. Bisan hindi, kung ako lang guro, ya baladay, no? Kung ako lang niya guro, bisan hindi na lang sa akong kaugalingon,
para sa bata. Ako na lang. Doon mo na bala, di ba? Ha? Kay siguro yung pagbulagay ninyo nga maduha nga mag-asawa, wala man niya amo sa pagsuporta sa inyo nga mag-ilon. Kaya nga sa tutuod ng gid, sa tuod ng gid, kaya nga makasin ko tuod ng gid, kasi nabasahan ko gid man niya. Nga, obligasyon sang imo ex-husband ang paghatag sang sustento financial. Basta may kasarang siya, kung awayon mo legal, may bato ka. Pero hindi na iya si Tiyawe mag-push sa imong himuon mo na not unless nga makaistorya ikaw sa ito, makapangabay. Kaya nga ako magdalaman lang naton ang tanan, masolusyonan man lang sa maayo nga paagi nga aabi magpaligal pa kita, di ba no? Ako matagaan man lang, pero kung daw gapaganot, di nga daw kabuglay, di sa iya, daw kaburo. Pwede man siguro makadangop, di ba? Kaya kita pao, pwede ka nakadangop na. Kaya nga, obligasyon niya na, nasuportahan ka mo. Bisan nga may pamilya pa siya. Bisan may pamilya sa iya nga iban, na subong, nagbulagay na ka mo. Ang kamaturan dira, kasado ka mo, legal, ikaw, iyang asawa, legal ka mo nga pamilya. Gani dapat lang niya padayunon ang iya pagsuporta kag hindi ka pagpabayan kag ang imo sinibata. Kinahanglan din na iyan. Amo lang na ang mahambal wala ni Titawe, kinahanglan mo lang istoryahon siya sa maayo, pangabay, kumbaga, pangabay. Ang hambal mo sa iyang tanan, tapos ang problema, nagaproblema sa muna. Siguro hindi siya budlay istoryahon. Kasi kung magpaisog-isog ka man, kaya mo man sa isang budlay, magpaisog-isog, tablaw, no? Siniara man yung sa aton niya, ginaano tagin mo, ginaaway tagin, vocally, no? Hindi namin, imbis nga mabulig siguro, hindi na lang. So, mas mami kung ipaagi natin sa matawhay, kang may diplomasya na pagsigilan nun. Kaya basta madala pa man now. Pero kung siya ang una nga maniga, kag daw siya pa maisog, pwede mo inamadangop iya sa legal na kumaagi. Ha? Hindi, Margo? Pero hindi ka din magkahuya nga, hindi ka magkahuya iya nga mangayo ka bulig sa iya. Mangayo ka suporta. Bisan nga masiling tang obligasyon nila kamo nga iya pamilya. Ako kung akong pamangkuton, bisan sa bata na lang. Kaya nga, ang himuon mo nga pagsakripisyo sa pag-atubang sina sa iya, kag makambal inatanan sa iya, hindi para sa inyo, kundi para sa palaabuton sang imo sini bata, sang inyo bata. Kinahanglan mo gilang da pakaisog, hindi ka magpadaog na sa imo kahuya kag kahadlok at tubang nga ang tanan para sa imo anak sa palaabuton. Kaya dira man nakasalalay mo ang mga maayo, sa mahatag mo man ang maayo para sa imo bata sa bulig na mahatag sang imo ex-husband. Okay, Day Margo? Inaan atong sinimatugda sa imo sa siniya nga hapon. Okay, sa kay nanay kag tatay ni Inday Margo nga very supportive sa ila anak. Saludo si Tita We sa inyo. Baw apo mo na sige, kadlaw lang na okay, wala ta na mahimo na suportahin na lang. Kay ti makasilingig kamuya nga apo nyo gid na. Kay nga babayi ang inyo. Okay? O sige Tita We. Kadto ta sa aton pala mahawon so para ka ng dugay-dugay, kung may ara lang kamo da sa inyo balay, makaluto kamo, mahigup-higupon ta nga mainit mahimo ta sa aton para sa FYI segment aros kaldo na simple man lang sawi nga kabalo na kami na hindi ara yan hindi, pero abi ninyong pinakanamit na ara siya panakot mo kung paano tabalahin mo sa ako niyo simple nga nahibaluan kung may tanglad ka, okay na nahamot na di ba? Tanglad, ahos, luy, bombay, ining manok. Kung may pakpak na, bisang doon mo lang ng pakpak na kay curve na, doon mo lang, okay na siya. Si kung daw wala, dira, kung may isa ka na kapisyo, lapuhan mo lang, tapos siksikon mo lang, pwede mo naman luto. Dasong hindi gani. Lagaon mong itlog, ipreparar mong itlog na
slice mo lang para man mag-igo man dira nga kada butang mo karon sa yahong. May tag-isa ka slice kung hindi pwedeng tag-isa-isa yung kabilog. Oh, di ba? Oo. Ang ano man lang naman, magluwas ni na ade. Para magnabit nga daw may kung wala man manok bisan itlog lang pwede lang. May ara ka lang da cube, chicken cube. Pwede mo na butangan gamay. Hindi lang pabutang ni MSG kay paskad na yung tutunglan nito. Ako wala ko na ganyan na sa akon lang yan. Sa inyo okay lang na. Man. Pagkatapos preparar ka mo da kung may ara ka mo da inang ahos nga nga ahos na bilang nga daan nga na sanlag na ang himuon nyo lang sa panakot ariho ang luya, ang ahos kag bumbay tuktukon sliceon kag tuktukon sino especially ang luya kay nga kung bilog ang luya mahamot ang luya pero hindi siya makaon haboy lang siya di ba pero kung tuktukon mo siya pino madala iya magkusara magkaon ka na pagkatapos kung makaon pa luya namin sa imo tiyan di ba pagkatapos na guwapang hindi namin nga hangin sa lawas, marami tayo mapamatsyag. Sige, hakot man lang, kag pagkatapos siling kung may pilit ka mo da, hindi man gid isa ka kilo, isa lang kasukob, gani nga gamay nga yakong, damo-damo na kung pila man lang kang pabilog, di ba? Tapos man lang na, butang ka gamay nga oil, gamay lang gid nga oil, kung may olive oil, salamit, kung na mo na yung gusto mo, gamay lang gid nga oil, tapos unahon mo ang luya. Magwa na gani ang kahumot yung isang luya. Amo na pagbutang mo sa ako. Tapos magpula-pula na pagbutang mo sa Bombay, bago kahamot. Kaganyin mo to kung may manok, ngayon, butang mo siya. Kag ang imo nga bugas or kung may pilit mas nami. Kung ang bugas, kung wala ti pilit, kung wala pilit gali bugas, tawiin ako namin inyo da bugas. Gisahon nyo na siya. Sanlagon, pagkatapos utang na sanay tubig. Pagkatapos na bisan duty lang na tubig, sabi lang maluto ang bugas o ang pilit o bugas dira. Dasun mo naman pag amat-amat dugang sang tubig at nga magbukadkad kag maglapuyot. Pag maglapuyot na kahumot na ang nalipatan mo tawing yung lemongrass or ang tanglad. Pag-gisa to pagbutang mo sang jutay nga sa tubig, butang mo na kayo para malaga, mahumot pagid siya. Di ba? Man no, pagkatapos wala na siya. Timplahon mo na siya pag pag nagalapuyot-lapuyot na siya, kag daw dunot-dunot na ang inat na si Charlie nga dunot-dunot. Nagabukad-kad daw, nagabuad-ad na gid bala ang bugas or ang pilit nan. Pagkatapos, timplahon mo siya. Pagkatapos sa timpla, galon mo, butang mo sa tag-isa-isa sa yahong, pag-rub sa yahong, nagkihad ka to be sibuyas dahon, ang gagmay man, pino man, kag may ara ka ang ahos, tubla nga naprito, naprito nga daan nga ahos, sprinkle mo lang sa babaw, so kanami na kagwapa na or kagwapo na siyang imo nga presentation. Pagkatapos kung naglaga kapag itlog ka din slice lang, okay na, pinipamahaw na tadayon, di ba? Solve! Ang aton pamakaw nga mainit-init iya karon nga hapon. If not, kung hindi niya na mahimo subong, pwede buwas. Or hindi sa Domingo, kung ara ka mo tanan. Basta Rostaldo, kaya naging duman kung nauli na sa pinsar ko, magpakasugnaw sa panahon nami, guro, sa Rostaldo. Mahigop. Kasi wala ka pa nakot ng itlog man, okay lang at. Kung itlog lang pagkatapos bukon lang yung itlog ganit yung ilugay na mas nami pa na. Good luck lang da. Kaya tawe, good luck man. Aros, although. Amoy na nga itong siningatan nga informasyon sa inyo man karon nga hapon. Kag, yes, Tito Wilma, ang aton nagzantong plus gold. Sa aton naman dira mga kauturan bala nga nagapangita sa
nang si Tita Wilma mabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercial.
dagat sa This Is My Life. Mayong hapon da kay Rosemary Tintim, maayong hapon. Ha? Salamat gid sa imo. Dada kay Sister Jay. Okay. I'm glad you're back na sa work. Happy to see you. Okay, thank you so much no sa ibang dira naton nga mag-weekends. Relax lang kamo dira kay Alma Gonzalez Posisyon. Salamat man. Kag mayong hapon da kay Nanay Nining Dela Cruz. Salamat gid. Kag kay Nanay Luz de Vivara. Kay Teofila Luzana. Mayong hapon. Kay Daday. Kay may nang Perla kay Inday May dira. Salamat mayong hapon kay Sabret Store. Nga nagapod sa aton dira. Mayong hapon lang da. Kay salamat gid. Mga anak ka mo. Kay Nining Maluki, kay Tutulay Fuentes, thank you man. Kay siyempre, kay Inday Norma Rosales. Inday Norma, good afternoon. Salamat gid sa imo mayong hapon. Kag, ara man sa San Joaquin, Iloilo. Kay Zaida Santosera, good afternoon lang. At sa kilometray 14, dira sa may Kalumanggan sa Bagao City. Kay Chay Pasing, Manughilot, Chay Pasing mayong hapon. Kamusta lang da sa inyo? Dira sa pamilya Halayaman. Okay, Tita Wilma, enough lang na anay nga itong sa mga greetings. Kadto kita sa pagbasa sang unang nga bahin sang inyong mga sang atong sini mga zodiac sign para sa itong horoscope karon iya nga adlaw. Okay. Para na ang atong horoscope sa karon nga adlaw, Biyernes, Hulyo 23, so tuig 2021. Unahon na tundera ang Cancer. Ang mga Cancer. Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Abi mo bala Cancer, kung ano man ang imo na batsyagan, hindi naman siguro kinanglan nga ipaathag mo pa ina. Ang importante nga ginabatsyag mo, kag updan mo, sang selebrasyon upod ang imo pamilya. Kung ano mo makaayuhan, di ba? So, kaayuhan sa kung ano man gabahin sa imo kabuhi. So, congratulations sa imo Cancer. Kag love life mo, colorful man. Maswerte mo nga mga numero 11, 24, 35, kag 51. Lucky color, sandalwood brown. Swerte. Mga Leo. Ang mga Leo, Hulyo 23, October, Agosto 22. Sa mga Leo, mga natawo, Hulyo 23 yun ito, Agosto 22 man, no, mana. Ari pagido, kinanglan man ko isa sa atong laka ugalingon, Leo, may common sense man, ha? Style pa nagyapon, subungan common sense, so pwede mo man na siya magamit. Kinanglan mo man mag-enjoy karon nga adlaw, kay nga may ara ikaw, may ara iya tawo, nga handa nga magbulig sa imo. Sa kung ano man ang imo ginapaninguhaan sa karon. Mga masuwati mo naman yung mga numero 46, 52, 23, kag 13. Pistachio green is your lucky color. Ang mga Virgo naman. Inyo naman Virgo, mga natawag Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Usisa ang wala balaya nagakapahaw nga katampan mo sa pamilya. Usisa ang kaugalingon mo nga aamo kasi nga balamayo na para sa imo. O ti syempre nami basta loyal ka sa imo family, di ba? Kag committed ka para sa imo nga pamilya, kag ara. Maano mo na matakos mo gina sa mga matabo sa imo. Hindi lang subong kundi sa mga masunod nga adlaw. Kinahanglan mangin honest ka lang sa kaugalingon mo. Muna be true to yourself. Mas wati mo nga mga numero Virgo 58, 45, 32, kag 13. Peaches and cream are your lucky colors. Sa mga Libra naman, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Ano ang imo naman ang inaplano nga ina? Kung ang ginaplano mo nga ina, para nga makwartahan mo, nanuhas ng maayo. Kay ti, kung maplano mo sang maayo, kung i-implementar mo, makahatag sa imo sang kaayuhan. Kag mangin malipayon ikaw. Kag kung may makakita nga maayong imo pagpalakat, o may mag-offer sa imo nga
may mag-offer sa imo nga maghatag sang kapital, libra. Masuwati mo man nga mga numero 56, 25, 19, kag 43. Crimson red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, mga Scorpio na tao, October 24 to Nobyembre 22, ano na negosasyon? Kung may ginaariglo ka dira. Okay. Kung ano naman ang ginaariglo mo, kaayuhan ang padulungan sang tanan. Maging successful ikaw dira. Kag may ara man, may natalana man nga pagapirmahan ikaw nga kontrata, nga amo man ang makapabago sa imo kabuhi. Kag ikaw, magpaninguha gid. Kinahanglan mo Scorpio, duga nga pasensya. Maswerte mo nga mga numero, Justice 22, 38, kag 41. Coffee brown is your lucky color. Kag sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na taon Nobyembre 23 to Disyembre 21, oy, Sagittarius, hindi pag i-cancel ang malawig mo na nga ginaplano, hindi pag i-cancel ina. Kaya mo ina ang maka-attract ng oportunidad, mga oportunidad nga mas makabulig sa imo sa kung ano man ang gusto mo. Mga maswerte mo nga mga numero 12, 23, 33, kag 45. Your lucky color is sapphire blue. Ina ang una nga bahin sang ang una nga bahin taw isang pagbasa na tong sa mga zodiac sign para man sa itong horoscope karon nga adlaw. Mrs. Selma Ortelis, good afternoon. Kay Fred Tanteras dira sa Block 2 home site. Salamat gid sir and ma'am. Mayong hapon lang dira sa imo. Kay Mami Diana Consolacion. Kag oy. Mayong hapon lang dira sa may Mansilingan. Paila Nanday. Mama Kalay kag Papa Arnold Gonzalez. Si Jayan Cassie, good afternoon. Okay lang ako ya Jorn. Salamat gid. Dira man sa Sitio Ubo sa San Enrique. Kay Dayday, kay Delphine, kay Laudel, kay Tungtong, kay Elsinep, kay Sharon, kay Tukto, kay Trisha, budong namo sa ila, kay Trixie, kay Tina. Yes, kag araman si Concordia Mundo Lamton. Elma Ruchel Andog. Mother Lily, kamusta? Mayong hapon lang da. Amat-amaton talang kamo So, ang ato na DTX 500 capsule para naman na iyasa. Ang kape ko? Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is
Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM, ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best entertainment program for AM,
ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Teka, horoscope, pero nga adlaw, Capricorn na kita, no? Sa mga Capricorn, mga nataw Disyembre 22, tubtub ineri Justin 9, kung ano man ang mga responsibilidad mo sa pamilya at tubanga. Kinahanglan at tubangang mo gid na. Kag isa pa gid Capricorn. Kung ano man ang prioridad, kinahanglan tutukan mo na para mahatagan sabat ang ila pagkinahanglan. Basta kaya, okay, wala problema. Mga swerte mo nga mga numero, 25, 36, 45, kag 52. Copper brown is your lucky color. Aquarius, ay mga Aquarius naman ang ining natawo Enero 20, tugtog Pebrero 18. Aha. Aga plano kamo mag-team building. Amo ina ang basta mag-team building. Ang team building namin na siyang hilikupon, isa ina sa mga rason sang kadalagan sa kung ano man ang inyong mga ginaplano. Aquarius, pero kinahanglan himuon gid ang protocol. Sundon gid ninyo ang health protocol kung anong dapat natong sundon para hindi kamo masakit. Hindi kamo matapikan. Kinahanglan na mag-face mask. Mga maswerte mo nga mga numero Aquarius, Justin 9, 43, 28, 22. Brandy yellow is your lucky color. Okay, ang Pisces. Sa mga Pisces naman, Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20. Nabaw. Anong gina-compose mo, Pisces? Ang mga Pisces na mga talented na nimo, may ara nga mahilig magkanta, mahilig magkanta or mag-compose ng kanta, mahilig magbalay sa ginalaybay, himuon mo na kag i-record kay kung mahimo mo ina kag maano mo sa YouTube, ma-load mo sa YouTube, mangin viral ina sa imo horoscope. Kag of course makahatag ina sa imo sang oportunidad. Basi ta lang ya, na? Mga masuwati mo nga numero Pisces 35, 22, 45. Lucky color, apple red. Sa mga Aries naman, ay mga Aries, mga natao Marso 21, tugtog Abril 19, ang ginaplano mo na nga mga project, Lydia. Ang mga ginaplano mo, o kung ano man ang ginaplano mo nga simuon, medyo madelay-delay lang ina. Kinanglan, mangin patient ka lang, pasensyoso ka lang. Hindi ka dapat manginit sa gilayon. Kinahanglan, reviewon mo ang mga detalye para kung makita mo kung anong problema, makorek mo sa gilayon. Mga masuwante mo nga numero, Justin 9, 27, 49, kag 57. Cobalt blue is your lucky color. Yes, sa mga Taurus naman, ang mga Taurus, ang mga natawo Abril 20 to Mayo 20, ang imo na batsyagan, ang imo sinipanagupnop among magabulig sa imo sa pag-areglo sang problema dira. Na gamito mo man ang imo oras para nga makapahuway. Kasi kinahanglan, hindi lang dira-dira lang kung ano, ang lawas sa kinahanglan sa pagpahuway. Taurus, maswerte mo nga mga numero 21, 38, kag 51. Lilac violet is your lucky color. Kag ang mga Gemini naman. Ang mga Gemini, ang hining na tao Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Gemini, imo naman social connection, amo inang mapuslan mo or makahatag sa imo sang dako nga bulig. Kaya nga, ang imo social connection, amo makahatag sa imo sang maayo nga investor. May suwerte mo nga mga numero 13, 11, 26, kag 37. Your lucky color is pink. Pink Digitawe. Okay. So, nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa kahoroscope para iya karon nga adlaw. Diba? Tawe, Biyernes, Hulyo 23, Tuig 2021. Dali lang kay ang nalipatan ni Titawe kay ina ang nagapamangkot bala sang aton sini promo. Ang sulit ang papremyo sa Action Radio kundiin sila ma-send sa ila entry kag sino lang ang pwede ang maka-entra tanan nga pumuliyo sang Bacolod kag Negros Occidental pwede gid na
ilabi na ikaw na maukod din nga tagpalamati isang Action Radio Bacolod. Sa iba pagi na yes San Sister Radio mo, tanan nga nagatutok sa ilang mga radyo, tanan naton nga maukod nga tagpalamati diri sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental. Pwede gid maka-entra paano bitawe, nakasugod na ba ng registration kay nga wala ka gapumati, hindi sa kuno ka-catch up nga. Nag-start na sa July 16 ang registration na pamatas, paano ba lang padala sa inyo mga entry. Kasi hapos man lang mapadala entry, text man lang mo pagi sa inyo cellphone. Ang himuon nyo man lang, ilista nyo da kung di nyo ipadala sa 0970-495-1202. Again, 0970-495-1202. Anong i-text ninyo dara? I-text ninyo ang Action Radio Bacolod, ang programa, kung diin ninyo nabatian ang promo nga ina, ang inyong ngalan, inyong edad, address, and contact number. For example, ikaw, di mapadala ko. Action Radio Bacolod, this is my life, Wilma Sugatun, Barangay Bata, Bacolod City. Pagkatapos, akong din yung cellphone number. Kompleto na siya. Amo na nga i-send ninyo to 0970-495-1202. Pag-send nyo pag nakumpleto ninyo ang detalye, ma-send nyo na, i-validate ma-validate, makabaton ka mo sa validation. So, kinahanglan, adlaw-adlaw magpamati ka mo sa mga programa sa Action Radio. Kay kada adlaw naman, maninyo, mabalaan, kung sino ang mga tagdaog, di ba? Kasi si Marafol naman para sa ating mga winners on air ang Action Radio Bacolod. Tawag lang kamo, wasulito ni Tito Wilma, kaya nga ang oras natin karong tulangon na manabat naman na sitawe. But anyway, okay, wasay, patpatun ko nga liwat sa inyo sa mga nagareklamo kay wala pa sila kuno. Makapadala sang ila entry. But anyway, tandaan nyo lang ang padalaan. Kung ano ito ganito, 0970-495-1202. Okay. So, sinigabahin of di anay ninyo si Tito Wilma sa pagpangamunyo sang Orasyo Imperata. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglaton sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntat sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago
kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi ka Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Ang aton anay of 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa ating mga palanggang mga tagpalamati sa pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sa orasyon darata sa itong prayer plus prayer every afternoon. Tiyo naman sa pagpaalam ni Tito Wilma sa This Is My Life. Pero ang dispaman ng ito na Bible verse for the day, ibinin sa inyo, halin sa Proverbs chapter 22, verse 6, kabalugin ng mga bata. Train as a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Salamat, Gid. Was na naman kita mag-open-eye dito sa This Is My Life. Standby na sa matahong na drama. Mensahis ang pagsiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting